Isang banwa, mabudaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian na mundi na sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang bituon, mga balita nga kaila inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay, sa bisan ano at kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkayon nga ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palangga. Saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Action Radio Philippines Standard Time, las 4. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karong nga adlaw Lunes, pitsa 9 na bulan sang Agosto, tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulad sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal nagsira nga quarantine center sa Bacolod nagsaka na sa 4. Mga health facility sa Negros Occidental nagapreparar sa posible nga pagsulod sang Delta COVID-19 variant. Kapulisan nagapangayo sang kooperasyon sang pamilya nga ginpatay nagligad nga Biyernes sang kaagahon. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginkakas na sang Buro Postal ang 75 katuig nga naandan nga notification cards agod mangin madasig luwas kag mataway nga mabaton sang publiko ang mga sulat kag parcel pinaagi sa door-to-door delivery nga serbisyo. Suno kay Postmaster General Norman Polhincio, ginpakamaayo nga kakason ang among buluhaton agod ini na ang mangin rason sang pagkaatrasar sang 2 tubtob 3 kabulan antes makalabot sa ginpadalaan. Dugang pa sini mangod sa maayo kag bataway nga serbisyo makabulig ini sandako sa overseas Filipino workers o kon mga OFW nga nagapadala sa ilang mga sulat kag package sa Buro Postal nga amo ang may pinakalapad nga sanga sa kalibutan. Ang pagkakasang notification card ang isa lamang sa inisyatibo sang post office sa dalom sang programa sini nga hatid malasakit agod mapakita kag makapabatyag sa publiko ang tinutuyo sang ila talatapan nga magbulig sa Pinoy pinaagi sa paghatag sang maayong serbisyo sa publiko. Ang programa nga hatid malasakit sang Buro Postal ang base sa Philippine Development Plan nga ginapatuman ni Presidente Rodrigo Duterte agod masiguro nga mabaton sang publiko ang kalidad kag nagakadapat nga serbisyo gikan sa gobyerno. Kabay pa nga mangin maayo ini. Kaya nagligad nga mga tinuig portigid ang isyo, porti nga iskandalo sa Buro Postal. Ang ginapadala nga mga package nga kadula, ang ginapadala kung magpadala ka kwarta, dula kung sa bagay. Illegal ina nga magpadala ka sang kwarta sa post office, pero mas illegal nga kwarta ginpadala, kuhaon mo yan. Naya illegal ang pagpadala, pangawat ang ginahimo sang pila ka mga empleyado sa pagkuha sang mga kwarta nga ginapadala sa mga OFW sa ila pamilya. Kabay pa, nga amo ini siya ang makahatag maayong nga ngalan sa Buro Postal. Sus, ano nga tuig to nga iskandalo pa imo nga. Ang mga sulatan sa mga pungsod, pinanghaboy to sa reclamation, pinanglubong, pinanguwa ang unod, kabay pa, nga amo ini siya ang sabat sa madugay na nga ginaantos sang mga pumuluyo. Amo na subong, bank to bank na lang, kinapagi sa lain na lang nga pagi, ang pagpadala kay wala na sila salig sa post office. Kabay pa, ining lihok sang Buro Postal makabalik sang pagsalig
o pagsalig sang pumuluyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:05 na, morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta na? Lunes, kamusta mga dalanon, kamusta mga presyo, kamusta nagapanguna nga mga balita nga natipon sa aton patrol, samtang galagulad sila sa mga dalanon sang siyudad sang Bacolod. Aber, pamatian ta kung kamusta na ang palibot sang siyudad sang Bacolod pagbukas gid adlaw nga Lunes, pitsa 9 sa bulan sang Agosto. Siling sang iban tigkiriwi. Ako yagapati ko nga wala sang tigkiriwi kon ang tao mapisan. Aber, Balita sa patrol. opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Apa siya? Okay. Kinaangan-angan ta ang pagsulod ni Aksyon Alvin Graba. Ang aton IT expert, Sir Palihog, dako kay hindi ko makita ang mga tinaga porte kagagmay. Diga jutay, medyo dako jutay kay para pasiplatan tayo na karon dugay-dugay. Samtang nagahulat kita sa patrol sa sini nga mga tinion, aber anano ang mga balita kag mga isyo nga aton talakayon karon nga kaagahon. Arana, wala pa gid no? Ginakontak sa aton engineer ang aton patrol. Morning anay baw si Toto Alex Montisa. Ba, aga pa siya. Una-una gid siya sa linyada. Morning da. Kay Mary Grace Eugenio Permin, nagaupod na sa aton karon nga kaagahon. Dila kay Alin Aileen Cantomayor Almirante. Good morning man. Siro ni Gordono ga pangagda kape. Salamat gid kay Teresa Locsin sang Salwa Kuwait arasya naga-monitor karon nga aga ba si Milili Uligo arin man siya. Si Alex Montisa panamyaw kay Benisa Mayo kuno with Doc Matt Mayo sang Rochester, Minnesota. Sige kay Ma'am kuno Jinky Dialagdon sang Phoenix, Arizona. Si Milben Solidarios Abdo Araman morning mayong aga kuno live barangay Malingin, siyudad sang Bago. Kay Milben Solidarios Abdo Arasya, good morning lang. Sige. Isa-isa lang, mahina ang kalaban. Walter Binay Bardulias, good morning man. Kay Randolph Bayog, good morning. Sige. Kay kadamo sa ilagi na padala isa lang para mangin mataway. Arana, ang aton patrol. Sige, nakamadmad na si Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, go ahead. Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalangga ka mga tagpalamati, good morning. Subong kaagahon ang laragway sa siyudad sa Bacolod. Sa pila ka mga dalanon Aksyon Fred sa siyudad masyado katawhay sa sining kaagahon. Ang pila ka mga tricycles subong kaagahon amat-amat naman sa pagbiyahe. So of course, mga major roads, mayor nga dalanon. Ang ila sini nga ginaagan sini nga kaagahon, particularmente ang dalan sang Locsin, dalan sang Lacson. And of course, kung if you are going naman sa downtown area, may pipila na kita ka mga kauturan ang arena nag-amat-amat naman Aksyon Fred sa plastar, biyahe abi, or rather sa pagpila sa tubang sa Comelec Aksyon Fred sining kagahon para naman makaparehistro, and at the same time ang ibang mga salakyan di pasahe nag-amat-amat naman sa pagdulong Aksyon Fred no, sa mga registrants. And of course sa sining aga ang pila naton ng mga kauturan amat-amat naman sa paninlo sa dalanon sa sining aga
of course, mga street cleaners. Now, ang pila ka mga basura siya na Fred, makitaan taman na diri nga ginaamat-amat taman diri sa pag ginatinluan bala sa mga street cleaners para kahit papano maging matinlo ang dalanon. Medyo nagadabo-dabo aksyon na Fred subong nga aga. Although kung lantaon-tang kalangitan, mayad man, although may mga portion nga nagadabo-dabo, particular kung mag-aagi ikaw sa dalan sa Burgos. Actually, going kita sa area sa Burgos Public Market sa sili nga aga aksyon na Fred. And ang ibandri, kitaon ta naman, sakay sa tricycles and going action na Fred para sa paila sining pagpanindahan tubang subong aksyon na Fredo sa Burgos Public Market. May mga pinanaka mga kauturan ta ang nag-amat-amat na sa pagpanaog sa ila sining mga baligya. Actually makita mo ni aksyon na Fred sa aton sining Facebook Live sa karon. Ang pila naton nga mga kauturan ang nag-aamat-amat na sa pagpanaog sa mga isda, ang ibandriya, amat-amat naman sa pag-plaster action of Fred, no? Sa sininga aga. At least para may idea ang ating sininga mga kauturan na kung pila subong ang presyo sa mga nagapangunang isda sa area sa Burgos Public Market. Para may idea kung nataon mo action na Fred sining aga halos dutay o pipila pagid lamang ka mga kauturan nato nang nag-amat-amat naman sa pagplastar sa ila sining mga baligya, especially sining pagbaligya sa mga isda, pero pila ka mga tapang sa karon action na Fredo kuan pa ng sigado pa. Pero may iara sa mga kauturan ka na makabalo sila sa sila subong ang presyo sa aga pa para may idea sila. Pipila pagid lamang, no? Sing madamo available. Ano mga available sa mga isla subong ma'am? Good morning, Marot, Dalinuan, Lagaw, Salmonite. Marot, Dalinuan, Salmonete. Taga pilaning Dalinuan. Ang Dalinuan sa 200, Marot 200, ang Lagaw 240. 240. Salmonite 240. Okay. Yung Lagaw. Ano yung Lagaw? Lagaw. Oo. Ano yung tagga 240. Medyo barato siya. Pero anong Dalinuan taning kuhan are? Ang isaya, Salmonite 200. 240. 240. Action of Fred, ang Salmonite nga dagko ni siya. Dagko ni siya. No? Dagko. Dami ni siya. Ano sa isaya? Ano ba? Ano nang inid? Inid. Oo. 260. 260. Thank you, Gid. Inaya action na friends sa pila natong sa mga kauturan para may idea man sila. And at the same time, reaction na Fed available sa subong frame. Ano nga kung ano marot nga? Oo. Pati kuling ni. Oo. Ay, out of pila na siya, pre. Panite. Panite. 180? Oo, 180. Ang mataan mo ya? Ano yung 180? Oo. Ini ano yung available? Labu-law. Labu-law? Oo. Ilan siya? 180 man. 180. Kung ng taon taksyon of red, barato subong, ha? Ang isda is ikumpara mo nagligad, no? Mga available ta subong mataan man, no? Oo, pila nang pila subong mataan mo, pila ng ligana, 160. 160 amani ang mataan action of red. Kaga of course may iba na diriyan nag-amat-amat naman sa pag-plastar. Pasayan action of red available man subong. Gwapa, pila subong gwapa ang imong pasayan? Ilang? 250. 250 ang pasayan. Ga eko ang aton sining programa sa mga action of red, particular dire sa area sa Burgos kay Duha. Piyak action radyo ginapamatian si Sir Ruben Casipi po nang pinalagang asawa are naman ay available action na Pedro para may idea man ng utod karaho subong pare pila 160 karaho
amo ni ang available sa karon may ari man diri Bangros Action na para sa aton sining mga kautoran. Pre, Bangros mo subong sir pila? 200 ang kilo. Dako na. Duha isa ini ang gagmay. 130 gagmay ni siya. Okay. Si Maymay, anong mga available mo sa karon? May Lubo-lubo. lubo-lubo. Kaya lumiyagan nga lukot. Okay. Pila subong? Pag 160 lubo-lubo. Ang lumiyagan mo? Pag 160 man. Hindi ko. Ari Gorayan 140. Gurayan 140. Medyo barato subong siya na Fred, no? Okay. Kumpara mo sa mga previous o sa mga nagliligat. At isa ay aga pa action na Fred, may idea na ang pula naton ka mga kauturan. Sa mga panalagko man action na Fred, is ba may pagbag-o man sa nga presyo kay kung taon ta masyado tanubo subong sa nga presyo sa mga isda sa merkado. Available mo subong pare, no? Ano ang available subong pre? Okay, boss. Pagkita 380 ang tangigi. Maning panalagko nga available sa karon action na Fred. May mga pakinason man subong aga ang pakinason tamukitan sa action na Fred. Magluwas sa Pasayan, may ara pa crablets. So, crablets. Wow. The best ni. Ilang crablets mo, Day? Pag 120 ang kilo. 120? Oo, 100 ang kilo. Oo. Niya pakinason mo ya sa... Punaw, tag 80 ang kilo. Oh, medyo barato siya doon. Oo. Oo. Ano pag ini mga pinala mo pa sa karon? May kinala nga si Shay, tag 180 ang kilo. 100. Ano ni siya? Ayos. Okay. Okay, sige. Ang ini ho, pasayan mo nga gagmay. Ang pagmatag 200 ang kilo. 200 ang kilo. 200, no? Pero dagko ya. Ang lagko tag 240. 240. Ayos din yung mga halimos. Sa barangay na Dalapig, Magaluna. Okay, may oras sa kuya bagmo. Bagungon, 40 ang kilo. 40 kilo. Ayos, sige. Action na Fred, may mga available naman diri sa kilid. Okay na. Oo. So para action na Fred, no, amuning pila ka mga sitwasyon sa karon, of course ang presyo sa mga isda sa Burgos sa public market. Ang presyo sa merkado, at the same time action na Fred, ang sitwasyon sa syudad ng Bacolod. Ginadulong sa inyo sa may PC, ang alkaline vitamin C. Nagpapabakod, nagpapabaskod sa atong tagsa ka mga immune system. Ginadulong man sa inyo sa Santon Plus. Diri sa Burgos Public Market with Aksyon Ninyo Bugina, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:18 na. Madmad na kamo, Lunes subong may trabaho. Ano ang pulo pamahawon ninyo? Karon nga aga, ako ya, masabaw lang ko green shell, okay na ko. Naidlaw mo ko sa green shell, no? Ang namin sa green shell ni kundi gisa ka ahos kag sibuyas Bombay. Pagkatapos pa bukal ka tubig, ang mga panakot mo bla, ini mga kapayas, unahon mo ni luya. Pagkatapos, ang imo sili nga mga utan, i-preparar mo siya, mga balunggay bala. Pagbutang mo ni sang green shell, pagbuka ya, bakit ka dayon, butang ka dayon, daon balunggay, amuning kampyon, no? Ito ka namit, higop sabaw sang green shell, karon nga aga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:19 na. Morning lang. Dira kay Marian Patriarca. Good morning, Ba si George Gargasiran Araman, si Vanessa Mayo, good afternoon kuno dito sa Rochester, Minnesota. Kape, salamat gid. Kay Rupina Datuen, good morning, tamyaw lang pamilya ko no sa Negros. Okay, ano ni Gilaran? Alin kay Rupina. Subuman kay Vidal de la Cruz,
Ginny sa Qatar siya naga-monitor tamyaw ko no ang iya Iloy Opilia kag Jusa Campilianos nagapamatig. Si Noel Amar Araman, good morning. Tamyaw ko akon utod nga si Rinaldo Nini Amar nagahiwat sang iya sini birthday karon nga adlaw. Happy birthday gid kay Rinaldo Nini Amar karon nga adlaw. Si Di Anton Diaz Araman no nagamonitor sa Patria Village. Okay, morning lang. Kay Rot Antiquinia, good morning. Aga pa, sige naga-monitor siya. Dira kay Milili Oligo. Sige. Kay John Pren Paul Butay Imperado. Daw kabudlay. Lawagon sang apelyido. Good morning da. Diri kita na yung ang libre balang medical Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na, tikang sa panahon habagat kagduwa ka tropical storm sa gwa sang Philippine Area of Responsibility magadala sang maulanon nga panahon sa norte nga bahin sang Luzon. Suno sa pag-asa ang Bagyo Lupit o kung lupit nagsulod sa par sang Sabado sang aga apang nagwa man as 4 sang hapon dasig lang na monitor siya 585 kilometro sa norte nga bahin sang Igbayat, Batanes nga may kabaskugon nga hangin 65 km por ora kag may pagbulumadlos tubtob 80 km por ora kag nagahulag 40 km por ora padulong sa pungsod hapon. Samtang ginamonitor sa pag-asa ang isa pagid ka low pressure area mga 1485 kilometro didto sa Mindanao. Ang low pressure area kung makasulod sa par magadibilo pini siya sa isa ka tropical depression kag hingalanan isang apang suno sa report posible hindi man siya maglandfall. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:27 na kay Runa Antiquinia. Good morning. Sige Damo lang salamat sa inyo sini pag-upod sa aton kay Judge Nap Diamante kabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, Dr. Raul Alibuga galadlad kanila sa pamahaw mo, kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo gapangapin na ni. Good morning da. Dira kay classmate ko Efren Pompirada sa Merkado sa Sumag. Good morning. Kay Marvin C. Dira kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilyaga bugtaw na ni. Kay Lemuel Agustin sang Kawayan, good morning man. Kamusta da kay Ihado Richard Binos kag Toto Galuto kamo pamahaw da. Good morning Mainis lang magluto sang pamahaw saboroso. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:28 na kay Jubal Trinidad. Good morning lang. May lang pag-monitor. Sige. Basta nga, dire lang sa Aksyon Radio, upod-upod kita. Tagsagid, kakaagahon. Relax, makadali. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sumsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minuto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Mayong balita kahapon, no? Wala sa may na-record nga napatay bangod sa COVID-19 sa Western Visayas. Samtang, naka-record naman sang dugang nga 487 kabago nga kaso sang COVID-19
ang Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 89,539. May pinakadamo bag-o nga kaso sang COVID oy probinsya naman sang Aklan may 119, siyudad sang Iloilo 91, probinsya sang Iloilo 70, probinsya sang Capiz 67, Negros Occidental 52, siyudad sa Bacolod 36, Antique 27, 20 sa Guimaras. Samtang may 346 naman nga na-record nga nag-ayo sa COVID-19 ka nagdala sa kabilugan 77,044. Sa karon 10,420 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Ang kabukusan nga nagkalamatay nagapabilin karon sa 2052. Amo na nga halong kita. Tuod kung kaisa medyo nagakanay-kanay pero gulpi lang gasaka. Magsarurot siya daw maayong matyagta, gulpi lang pagbugtaw naton pagkaaga lain naman ang tali sa kadamuon biktima sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Kay Manjo Arnihoda, good morning. May lang pag-monitor, tagsagid, kaagahon. Kay Juby Villar, good morning man. Nadugangan naman sang 9,671 ang COVID-19 nga kaso sa Pungsod, Pilipinas nga nagdala sa kabilugan 1,058,916. Ang mga bag-o nga nag-ayo sa COVID-19 nagdangat naman sa 8,079 nga nagdala sa kabilugan 1,522,248. Kahapon nga adlaw nakarecord sa 287 nga napatay bangod sang COVID-19. Nagdangat na ang mga nagkalamatay sa 29,122. Sa karon, 77,516 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Pungsod, Pilipinas. Sulaga kadula, adlaw-adlaw nga tanan ang balita COVID. Wala untat sa iban nga mga kaprobinsyanan lain pagid ya. Kay enhanced community quarantine pagid. May mga checkpoint kag iban pa. Forte dito. Daw hindi maintindihan, gasaka nga daw hindi mapunggan. Sabi ko, anay, kung okay na kita sa bakuna, ay abaw. Ara naman, may mga nagbata, may mga variant naman sa kadamo. Ay, puwerte o. Kay Rael Darrell Rada, good morning man. Kay Nuna Agravante, padayon sila. Nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38. Aber, relax kita makadali. Relax man kamudira, kapi-kapi kamudira, pero sigurado pagkatapos sining aton paid program, balikan ko kamo. Please stand by. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon
nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagbayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na
Adlaw sa pagduhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:51 na. Nakamuti ka mo ang pila ka mga mall subong, ang pila ka mga kalan-an, ang pila ka mga negosyo nagsirira na. Porte, no? Di kung ikaw negosyante, masigi ka ginegosyo, nga wala ka customer. Porte ka dako sa arkila mo sa mga mall, sudlan ka lang pipila ka mga customer isa kadlaw. Hindi ka batak gani, may tao ka ginabayran, may tubig ka ginabayran, may kuryente ka ginabayran. Hindi lahog-lahog pa. Magbayad sa mga mall, kadlagko na yan mo. Ginatakos pa ng lugar mo. Tiyamak mo nga gabayad ka na. Pagkatapos, wala ka customer. Puto tikoy, damo-damo sa mga negosyo ang nagsirira. Ang pilada sa unahan nga mall daw, dalagko nga mga kalan-an, eat all you can, sirado, wala na, perdido. Kung ikaw negosyante, manegosyo ka nga perditi, kundi banira ka, ulaton naton kung saan o magtaway, kag madula ini mga kagaw. Ang question ba, saan o? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Kay Joe Alcon, good morning. Kay Jonel Cartel Beliote. Si Richard Malayango, sa Bangga Mayor, Hagimit La Carlota. Kay Iboy Sarabia. Tataya Takol, ga init tubig. Si Imbong Jo Campos ang maaw, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Aber, balik kita sa paghatag dugang nga mga isyu kag balita pagkatapos sini. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo kanto, sus, sa pakatuig. Kapo pa ni Matinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental.
Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa anong kahintangan, responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. No, wala mahimo gid, inako gid ni Presidente Rodrigo Duterte ay wala sa katapusan ang baligyanay Siabo. Yamak mo. Nagligad niya anong kabulan dula, sa katuig dula, 3 katuig dula. Madula lang siya sa pagka-presidente ang Siabo, wala nadula. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na, kay Ropina Datuin. Good morning ko na sa Gilanan Family sa Bantayan, Kabangkalan, kay Art Tandoy, kay Mox Espanyula. Good morning man. Kay Chuna Valderrama, naga-monitor sa pungsod sang Arabo sa Kuwait. Good morning da. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Areglado, balikan ko kamo pagkatapos ini. Pamati alamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton,
Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Kapi-kapi kamuda, Dr. Alfred's Green
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Aber, dire kita. Balita naton sa puwersa sang aton sini kapulisan. Kapulisan nagapangayo sang kooperasyon no, sa pamilya nga ginpatay nagligad nga Biyernes sang kaagahon. Police Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office. Ginapakayo karon ni Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2 ang operasyon sa pamilya Suspenye. Agong gibasulbar ang kaso kapag patay kay Ralph Suspenye, 24 anyos kapabuluyo sa Barangay Mambulak, Siyudad San Silay. Kung imo Action Fred patugduman, Agosto 6 sa Masapuan ang patay nga lawas ni Ralph Suspenye sa Bakante Galote, sa Palangka Street, Reclamation Area, sakaw sa Barangay 2, sini Siyudad sa Bacolod. Nakaangkon sang 4 kapilas, tugas sa paglutang gamit ang kalibre 45 at tupto karon wala pa makilala ang mga persona nga naghimo sang krimen. Nagapati si Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2, ako paghatag lang sang hustong impormasyon ang pamilya sang biktima, posible matagaan nila sa solusyon kag masulbar ang nasambit nga kaso. Hindi pa sigurado Action Fred si Pindon kung bala may kahilataran ni sa droga ang pagpatay kay Ralph Suspenye, apisar nga involvado ini sa drugs dito sa Baytakbanwa sang Silay. Insufficient pa nga information na kuha natin. Hindi naman pwede nga ibutan ka lang or ipaanggid or ipa-relate ka lang sa drugs kay tungod kagi sa dakot sa drugs, no? Kagi sa pasok sa drugs. May imposibilidad kung makapag-statement ng pamilya nga weeks before may ara sa gali na kaalitan na tao kag basihan mo na ang rason na patay siya. So damo ang gulong ginalantaw ang ating diskusyon. Hindi lang kita kung kay insufficient pa ang mga information kag evidences na nag-gather natin. We are doing our part nga makasiga ng sa pamilya sa pagpalua kag pag-interogar sa pamilya kung sa inadlaw bago ang insidente nga ni ano kung diin ang aton biktima. Ang mahatag dugit nga pagsalig sa pamilya kag sa pumuluyo diri sa Bacolod City, hindi lang sa nasakupan sa police station ko. Ang kapulisan natin diri sa Bacolod nagpadayon sa pag-aid sa pagsulbar sa mga krimen nga katabo diri sa palibot ng Bacolod City. Wala kami gauntat sang amon nga pag-gihom pag-ubra sa maayo para mabuligan lang ang komunidad naton para maging matawhay kag maging maayo ang pagpangabuhi diri sa Bacolod City. Tagaan lang kami sa kaigulinan sa oras sa pagproseso sa mga ebidensya kag pagbuhat ng informasyon na tungkol sa krimen nganin. Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2 sa interview sa Aksyon Radio. Ining report, ginadulong si sa Kalwansang, Central Plaza Basop. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Anano pagid ang pila ka mga dalagko nga balita karon, daydayon ta na sa pila ka mga isyu karon ikaduha nga hutong sa aton pagpangalagad alas 6:30. Morning na da kay Joset Magwad de los Reyes, kay Dodge Dalida, si Elizabeth Malakagamala, Rasya, kay Ricky Serino sa Barangay Bunga, Don Salvador, Benedicto, kay Crisilda Balindes, Iman, good morning man. Sa Buhol pa siya, nagamonitor, si Jinky Di Alagdon, morning ko na, kay Mr. Biboy Villasor, Banisa Kagdok Mat Mayo, kay Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, kag iya pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan,
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutub-tub subong, nagapanguna sa gihapon Nagapamatod na ang mga bukol nga nagtubo sa ilalawas na tunaw gingamit nila Santon Plus Herbal Capsule. So kung may bukol nga magtubo, no problem, tunawa, gamita ang Santon Plus Herbal Capsule. Ikombina Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:20 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 28-17. Una nga bula, resulta 28 kag 17. Second draw 1-32. Ikaduha nga bula resulta 1 kag 32.
Third draw, 6-5. Ikatatlo nga bula, resulta 6 kag 5. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 56,801,116. Ari ang kombinasyon in any order 45, 47, 13, 55, 5, 39. Resulta sang 658, 45, 47, 13, 55, 5 kag 39. Saylo kita, 649 ang jackpot 42,032,133. Winning combination in any order 42, 25, 37, 12, 35, 46. Resulta sang 649, 42, 25, 37, 12, 35 kag 46. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Ari ho, may pamangkot la ako sa inyo, may asma ka mo, wala untat na pag-ubo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, patuod nga mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sinsan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon nga ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Diri kita. Balita naton City Hall, nagsira nga quarantine center sa Bacolod, nagsaka na sa apat. Balita City Hall. Detalyo po di Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bago Action Fred, bangon sa padayon nga pagdubo sang COVID-19 active cases diri sa may syudad sa Bacolod, mayroon na sang apat ka mga quarantine facilities sa mga eskwelahan na ang ginsiradaan sang LGU sang Bacolod City. Pahayag ni Bacolod City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director M. Ang, yara na karon sa ikatatlong nga semana ang syudad nga mayroon sang padayon nga pagdubo sang active cases. Kung madugduman Action Fred, tinalikdan nga semana ginanunsyo ni Mayor Bing Lenardia nga tatlo pa lamang ka mga eskwelahan nga ginahimo quarantine center ang nagsira. Sa latest nga record sang EOC, nagataas ang recovery rate sang Bacolod, rason nga naganubo ang active cases sa syudad. 1, 2, 3, I think apat na ka-facilities yan. Okay, nagnubo ato nga cases, because of the time lapse ng from the time nga nagtagaas ang cases, so nag-graduate na sila from isolation ng aton mga active cases, nagbuhi na. Dapat yan si Bacolod City Administrator M. Ang. Phantom Plus Gold
Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31. Bao kabay pakuntan ni nga padayon nga magaos-os kag magadutay ang biktima sang COVID sa siyudad sang Bacolod. Kay idilaos kag Nanay Sabil sa Victorias, good morning landa. Kay Atiya Kim Iriman kag kay Jerome Lipana. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37. This time check is brought to you by Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita
sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong nakalintangan, responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Muli. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Aber, dire kita. Mga health facilities sang Negros Occidental nagapreparar sa posible pagsulod sang Delta COVID-19 variant. Balita Kapitolyo. Detalye sinyo po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May dugang nga preparasyon nga ginahimo subong ang gobyerno provincial sa Negros Occidental sa posibilidad nga pagsulodban sang ginakahangawan nga COVID-19 Delta variant sa probinsya. Suro kaya Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II ang ginahimo subong sa probinsya among pagpadayon sang vaccination program kag ang sige-sige man nga pag-implementar sang mga health protocols. Focus lang ta Japon on what we have to do. Vaccinate, use all the vaccines nga maabot at the soonest time possible. And number 2, reinforce ang tanantang health protocol. Hindi ikaw magkumpiyansa kay even ang sa dagko nga mga pungsod, first world countries, nagaproblema kay ga-surge subong liwat sila. Una diri ginpahayag ni Governor Bong Lacson nga masado kabudlay ang sitwasyon kon magasurod na ining Delta variant nga ginakabig isa sang mas makalalaton nga sahi sang variant sang COVID-19. Naglikag ng Agosto 7, gina-anunsyo sang Department of Health nga mayara sang 31 ka mga bag-o nga Delta COVID-19 variant nga lunsay local transmission sa rehiyon sang Western Visayas. Apang diri sa Negros Occidental, nagapabilin nga hiluway sa Delta variant. Bakod ding variant ang dito lamang nag-igo kag sumulod sa probinsya sa Antique nga may 19, ang probinsya sang Iloilo nga may 7, syudad sang Iloilo 3, kag probinsya sa Capiz nga may 2 na ka mga kaso. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Herovoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Kay Eden Medina da. Good morning. Good morning kano kay Bimbo Arcillas sa Barangay Binubuhan. Kay Sunrise Lerio sa Hacienda Coscolhuela, Banwa sa La Castillana. Good morning man. Mga blatter entre pagkatapos ini. Agad pa siyang banwa, mabugnaw nga
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, las 5:50. This time check. Evergreen Herbal Capsule.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Kay Francine Natalie Bautista sa Maaw, good morning. Kay Ramel Pahilanga, ang morning ko kay Grace, kay Mrs. niya. Pila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, didinido karon sa police station number 8 ining duha ka ginaligar drug pushers matapos nadakpan kagabi sa bypass operation sa barangay Singkang Airport diri sa syudad sang Bacolod. Ini sila ang gingkilala kanday Joseph Gonzalez, 46 anyos, taga barangay Mansilingan, kag Willie Zer Culango, 33 anyos, nagapuyo sa Purukka sa barangay Singkang Airport. Ning duha aksyon na Fred ang naktuhan sa mga kapulisan sa idalom sa City Drug Enforcement Unit nga nagkapligya sang illegal nga droga. Now, na-recover sa ila ining 4 ka plastic sachet sang suspected shabu, more or less mga 27 grams nga may standard drug price 183,000 pesos. Sa police station number 4, priso man ini 3 ka mga persona matapos nadakpan akto nga nagahampang sa illegal nga panahor sa Purok Binuligon, barangay 19 sa among syudad. Ini sila ang gingkilala kay Jeyo Diaz, 38 anyos, Jobert Amante, 32, kagamanghod sining si Mark Amante, 26 anyos, lunsay nagapuyo sa barangay 19. Ni 3 aksyon na Fred ang naaktuhan sa mga katapo sang mobile patrol unit sang Bacolod City Police Office aktong nagahambang sang Cara E. Cruz. Na-recover sa iling 3 ka pisoson nga nagaserbi nga Q-coin kag 185 pesos. Serbi nga bet money. Samtang sa police station number 2, balik man sa prisuhan ini si Christopher John Filoteo, sang Purok Kamunsil Barangay 3 diri sa syudad sa Bacolod tapos kinserbihan sang mandamiento de aresto sa Purok Maghiropay, Bangga aning Barangay Pahanukoy. Sunod diri kay Police Lieutenant Andy Ofalla, si Filoteo ang ginaresto paagi man sa warrant of arrest for violations sang Section 11 kag Section 12 sang RA 9165. Ning warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Estefanio Libutan sang RTC Branch 50. Sa din si Piloteo ang nahunong karon sa custodial facility sa police station number 2 kag wala sang piyansa para sa iya. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Kay Ray Barayugada, good morning Kay Jean Marie Dison Tirol, sang Canlaon City. Happy birthday ko sa anak kay IB. IB, happy birthday, kid. Kay Victor Tugap, kay Christian Minyes Villalobos, good morning. Kay Florencia Villacampa, kay Jose Eduardo Diludo. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang amon ginasandigan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
dapigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6. This time check is brought to you by Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.